Ginapanindugan ni Senador Dante Marcoleta ang politically motivated ang kaso batok sa iya. Ginpahayag ni Marcoleta sa ipagkadto sa Sandigan Bayan, kaupod kay former Representative Mike Defensor, kag duwa pa ka akusado para sa preliminary conference sa ilang plunder case bangod sang alleged non-disclosure sang 75 million pesos nga campaign donations. Sunog kay Marcoleta, madamo pa sa sang luyag ibulgar kag hindi siniluyag bayaan ang investigasyon sa flood control scandal. Nagapating senador nga ginaresto sa hindi niya ma-expose ang mga tao nga yara sa likod sang flood control scandal, kagagod nga hindi sa makakanto sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pahayag sini na subuan sa bangod nga para sa iya, hindi lang sang napreso subong kundi mismo ang mga Pilipino. Nabaluan nga nakapasa na si Marcoleta sa manifestation agud nga tugutan sa kag si Senador Jinggoy Estrada nga magtambong sa impeachment trial. Wala pa sang desisyon ng upper chamber sa mga hingyo sang senador. So nakakalungkot talaga. Nalulungkot ako sapagkat hindi lang ako nakakulong. Ang nakakulong dito ang taong bayan. Ano nakakulong dito? Yung kanilang hinahanap na katotohanan hanggang ngayon ay hindi na ibibigay sa kanila. Hanggang ngayon nakakubli ang lahat ng mga taong may kagagawa nito. Si Senador Dante Marcoleta.